Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas, welcome na sa pagapangalagad sang aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Martes, Mayo 31 tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Publiko ginapakalma sa pagdamos ng COVID-19 active cases sa Negros Occidental. Western Visayas nakarecord sang 5 ka kaso sang BA.2.12.1 Omicron subvariant. Sa balita national, incoming President Marcos Jr. hindi mag-appoint sang official spokesman. 4 ka Chinese kidnappers patay sa shootout. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is fire perfect. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 15 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Nagpahanumdom si Vice Mayor Alcida Familiaran nga mayara sang existing nga ordinansa ang syudad sa Bacolod kag layi ang pungsod angon sa curfew for minors. Sa records ng sangguniang panglungsod, may city ordinance sa 331-2003 o kon curfew for minors sumalin las 10 sang gabi tublas 4 sang kagahon sa masunod nga adlaw. Gain pahayag sang vice alkalde nga yara na sa kapulisan kag sa barangay ang pagpatuman sang sini nga ordinansa. Gain pahayag ni Familiaran nga dako man ang responsibilidad sang ginikanan nga mangin strikto sa ila mga kabataan na kag papulion antes ang curfew. Gain pathag ni Familiaran nga Executive Order number 25 ni Mayor Bing Lunardia nga nagadula sang curfew sa syudad ang hindi angot sa curfew sa mga pamatanon na. Kung madumduman, Domingo sa gabi patayang 15 anyos nga lalaki matapos ginbuno sa may Bacolod Government Center grounds bangod sa ginapatihan na away sang duwa ka grupo. Yung atong barangay and atong DCPO. Well, ang main responsibility din ang parents eh. Yung minor yung bata you have to be strict about it. Napapuliwan mo sila before the curfew. So, tatlo na din siya, parents, atong barangay, at atong kapulisan.
Nabatian si Vice Mayor Elcido Familiaran. Wala sang rason nga maalarma ang publiko sa liwat nga pagdamo sa mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson sa pagsaka sa COVID-19 active cases sa probinsya sa sulod sang isa ka semana. Nagapati ang gobernador nga resulta lamang ini sang hindi pagsunod sa ginapatuman nga protocols kontra COVID-19. Dugang pas ng gobernador, amat-amat na nga ginahalugan ang mga pagsulundan kag pagkakaso naman ang curfew hours sa implementation sumugod Hunyo. Apang importante sa gihapon ang paghalong. Bangon nagapabilin pa ang peligro sa COVID-19. Nagligad nga Mayo 11 na record ang pinakanubong ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental nga naglabot na lamang sa 4. Apang upi sa Mayo 25, ini ang nagsaka sa 31. Ini ang panayon man nga nagasaka sa sulod sang 6 ka adlaw sa diin 30 ka kaso ang uli nga record sa petsa nga Mayo 30. Naka-record sang dugang 5 ka kaso sang BA.2.12.1 Omicron sa variant kagining na-detect sa may Western Visayas. Sa reports sa Department of Health, ginabugusan ang 5 ka bagong nga kaso sang 3 ka mga returning overseas Filipino gikan sa USA kag fully vaccinated, samtang local cases naman ang 2 pa nga pareho man nga fully vaccinated batok sa COVID-19. Sa karon ng Pilipinas may 22 na ka mga kaso sa among Omicron sub-variant. Sa iban nga balita lokal, konporme si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga persona nga ginpili agud magbugo sa economic team ni incoming President Bongbong Marcos Jr. Suno kay Lacson, in kaso o kung insakto ang mga ginpili ni Marcos bangod ginbase ini sa eksperyensya kag ikasarang sa ilang sa isa ka personalidad. Tugang pa ni Lacson, ginkonpormihan man sa grupo sa mga negosyante ang mga ginpang-appoint ni Marcos para mangin miyembro sa iya gabinete, ilabi na ang economic managers. Suno sa gobernador, depende na kay Marcos kung paano punoon ang kabugusan ng miyembro sa gabinete kag patrabahoon bilang isa ka team. Pila sa mga giningadlan bilang economic manager sa Marcos administration, amo si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Jokno bilang Finance Secretary, Arsenio Balisacan bilang Socio-Economic Planning Chief, Alfredo Pascual bilang Trade Secretary, Manuel Bunuan bilang Department of Public Works and Highway Secretary, kag Anay Neda Chief Felipe Medalla bilang BSP Governor. Sa iban nga balita lokal, nagpanumpa ng 5 ka mga nagdalaog nga miyembro sang Grupo Progreso nagligad nga Mayo 9 nga eleksyon kay Executive Judge Raymond Joseph Javier sang Branch 52 sa may Hall of Justice sa may siyudad sa Bacolod subong hapon Mayo 31. Ang mga nagpanumpa mo sa re-elected Vice Mayor Sid Familiaran, re-elected Councilors Israel Salanga, Cindy Rojas, Renisito Novero kag Councilor-elect M. Anga. Sanay Familiaran, Rojas kag Novero ang gyara na sa ikatatlo kag katapusan nila nga mga termino. Samtang sa Salanga gyara sa ikadua nga termino kag si Ang naman ang para sa iya una nga termino bilang konsehal. Ginpahag ni Familiaran nga gyara lang sa gihapon ang sangunang panglungsod para sa legislative measure nga kinahanglanon sang executive. Suno kay Familiaran, wala ini sa may nakitaan nga problema ilabi na nga mga responsable man ang mga nagdalaog nga mga opisyal. Ginpahayag ni re-elected Councilor Renisito Novero nga iya suportahan ang mga maayo nga mga butang samtang pamatukan naman ang mga hindi maayo. Ini ang kabahin sa pahayag ni Novero matapos nagpanumpa bilang konsehal sa syudad sa nagaisahan nun nga abogado nga nagdaog nagligad niya eleksyon. Ginpahayag ni Novero nga lauman sang tawo ang mga dapat himuon sa isa ka abogado, isa ka pamuluyo, kaga maayo nga public servant. Suno pa sa konsehal, nagakooperar siya sa kung maayo nga mga measure ang ginapresentar para sa kayuhan sa mga pumuluyo. Pero suno sa konsehal, kung may makita ini nga legally kag morally objectable, kaga hindi practical, iya ini nga pamatukan. Ini na ang ikatatlo kagkatapusan nga termino ni Novero bilang konsehal. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time DTX 5. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalo. D3 Biofood. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Hindi magbutang si President-elect Ferdinand Marcos Jr. sang opisyal niya nga spokesman. Suno kay Trixie Cruz Angeles, magasalami ng pamuno sang Presidential Communications Operations Office o PCOO. Luyag ni Marcos nga siya mismo ang mag-atubang sa katapos ang media. Ginpag ni Angeles nga ila panghimuon ng pagpagawa sa impormasyon kag maghatag sang klarifikasyon. Ginpag man sini nga natala pangingadla ni Marcos ang mga cabinet secretary sa iban nga departamento bawod madamo ang naga-apply. Wala pa man makapili si Angeles sa iyang mga undersecretary sa idalom sang PCOO. Sa iban pang balita national, nagresulta sa kamatayon sang apat ka ginaligar Chinese kidnappers. Kag mandinalago naman nga naresyo ang isa man ka negosyante nga Chinese sa joint operation nga ginpatigayon sang otoridad sa syudad sang Lapu-Lapu. Nagwa sa investigasyon nga nagahimo sa agud magkato sa trabaho si Liu Zinggo, 70 anyos sang ini ang ginabdak sang apat ka mga sospetsado kag nagdemanda sang 1 billion RMB sa bata sa negosyante. Dugang pa nakahatag sang inisyal nga 500,000 RMB ang pamilya paagi sa WeChat kag paagi sa contact details nga ginhatag sa otoridad na trace ang safe house sa ginaligar kidnapping group. Sa karon, ginahibalo pa sang kapulisan ang identity sang apat ka mga napatay kag nakigangot naman sa Chinese Embassy agod mapahibalo ang natabo. Magakinahanglan ng COMELEC sang gapin ng 6.7 billion pesos para islan sang bag-o nga 97,000 ka mga vote counting machines ang mga daan nga mga machine para sa 2025 elections. Sa Senate Electoral Reforms Committee, ginpahay ni COMELEC Chair Saidamen na pangarungan nga kinahanglan nga magkuha sang bagong nga VCMs para sa
laabuton nga pinili ay ginpahayag sang COMELEC chair nga ang pag-aberiya sa mga VCM nga ginusa nagligad nga mayon 9 nga eleksyon ang bangon sa kakulang sang pondo nga ginhatag sa COMELEC. Sa record sang komisyon sa 2022 budget, ang COMELEC ang nagpangabay sang 12 bilyon pero 8 billion pesos lamang ginhatag sang Kongreso. Nag-question man si Senator Amy Marcos sa COMELEC nga himuon nga by phase ang pagkuha sang bago nga VCM, ilabi na nga dako nga kantidad ang kinahanglanon. Inaprobahan sang Food and Drug Administration kon FDA ang pag-usar sang Moderna COVID-19 vaccine para sa mga kabataan edad 6-11 anyos. Ginamyandahan sang regulatory body ang emergency use authorization sa Moderna COVID-19 vaccine agud malakip ang nasambit nga age group sa Mayo 20, 2022. Ginpahayag ni Dr. Beverly Ho, ang director sa DOH Health Promotion Bureau, kinahanglan sang positibo nga rekomendasyon sa Health Technology Assessment Council antes ang pag-roll out sang bakuna. Una ginaprobahan sang FDA ang pag-usar sang reformulated nga bakuna sang Pfizer para sa mga kabataan edad 5-11 anyos kag 6 ka tuig pasaka naman sa COVID-19 vaccine sang Sinovac. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time lasay sa 32. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes sa Mayo 31, 2022. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio.